Presidente Rodrigo Duterte nagpadulong sa syudad sang Bacolod kagabi. Mga durugista liwat nga ginpaandaman sang presidente. Panibag-o nga drug lord sa Western Visayas nga nagtalo sa leader sang Odikta Drug Group ginpahayag sang presidente nga posible man mapatay. Yaring report. Sa likod sang isa ka bulletproof glass, liwat nga ginpaandaman nga pamatsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga pasaway nga kabahin sang iligal nga operasyon sang droga sa rehiyon. Partikular nga diri ang ginapasuni nga nagtalo sa napatay nga PDEA identified drug lord nga si Melvin Odikta. 7 million now. 7 million slaves. Slaves na yan eh. 7 million Filipino slaves to a drug called Shabu. Wala nang ginawa yan, parang patay na yan. Hihiga na lang yan. And when the urge comes, when the monkey rides on his back, parang unggoy na sa likod mo, ganun-ganun kaya. Panigurado ni PRRD, hindi na magdugay pa ang nagbulos sa madataong operasyon sa Odikta Drug Group. Amoy na ang rason kung nga ang naka-bulletproof glass ini, buta nga basi may tuyo nga siya ang patumbahon. Hanggang dito lang ako, hanggang dito. That is my destiny. I am a believer sa swerte ng tao. Kung panahon ko nang mamatay, panahon ko na talagang mamatay. With or without that mirror there in front of me. Sa pahayag sa Bacolod City Police Office, ginamonitor na ang source sang mag-live-in partners nga nakuhaan sang 9.6 million pesos nga balor sang shabu. Ang sindikato sunod sa BCPO ang anay street-level drug pusher nga nangin madako ang operasyon matapos sa dakpa ng isa ka drug personality sa syudad. Marami na milyon na ang socially dysfunctional family. At sabi ko sa human rights, you worry of a dead carcass there, isang kriminal. Diyan kayo, that hindi nyo inisip ang pamilya ng karamihan, 7 million, are already dysfunctional and useless. Maluwas sa mga iligalista, ginpaandaman man ni PRRD ang makurakot nga pulis nga kung magpadayon sa ila operasyon ot doon sini ang ila armas sang kalipay. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.